Sa Good Vibes, Kadalag-An Queen sa Victoria City ang magapadayon bisan pa nga may pandemya. Gani isa ka virtual pageant ang ila patigayunon. Yaring report ni Romeo Subaldo. Kinaangdan na sa kultura sa Pinoy nga kada kapistahan may reyna. Gani di madula ang beauty pageant. Gani kabangin sang Kadalag-An sa Kalamayan Festival sa Victoria City ang Kadalag-An Queen 2020. Sunod sa kay Joy Famini, ang overall in charge ng pageant, isa ka dako nga hangkat para sa ila ang pag-organize sa isa ka beauty pageant sa panahon sa pandemic. First, we are working on a very limited personnel, which means that the load of organizers, production, and even candidates themselves become doubled. Second, we have to ensure that we maintain, if not surpass, the standards that we have set during the previous Kadalag-An Queen pageants that we had. Sa mismo nga pageant night, limitado lang ang mga persona nga pwede pasundon sa venue. Wala sang live audience, kaya ang audience sarang lang makalantaw online. Pinaagi sa official Facebook page sa Victoria City nga Victoria's Malihaw. Ini para masunod ang tanan nga minimum health protocols. Only candidates and their makeup artists or a 1:1 ratio shall be observed backstage. Venue will be limited to only pageant organizers, production staff, and judges. We will assure Victoriahanons that we will still give them the entertainment value that they truly deserve. So, Victoriahanons, I am inviting you to watch Kadalag-An Queen virtual pageant. 11 ka mga candidate ang magapa-indes-indes sa virtual pageant. Sa December 18 ang virtual pre-pageant night, let's say sa gabi, samtang December 20 naman ang virtual coronation night.